Sa number 4, BTTMD nagpaandam sa mga kolorum nga tricycle. Ginabulubanta nga 30 tubtub 40% sa mga tricycle nga nagabiyahe sa syudad sa Bacolod ang ginakabig sa Bacolod Transport and Traffic Management Department nga kolorum o kung wala sa nagakaigo nga dokumento para makabiyahe. Sumugod sa natapos ng Business One-Stop Shop o kung BOSS, may 49 na ka mga tricycle ang nadakpan sa BTTMD sumugod Abril 1, tubtub 30. 27 sa mga nagkanadakpan ang wala sa mga business permits, samtang 22 naman ang wala sa mga driver's license. Ginsiling ni Attorney Ruben Micaeles Sabig, ang pamuno sa BTTMD, nagapadayon ng ilang nga anti-colorum operations sa tanan ng mga dalanon sang syudad. Ila ginahatagan sa dako nga pagkamod ang pagdakop sa mga colorum kag mga tricycle nga nagalabay sa mga mayor nga dalan sa syudad. Suno kay Sabig, hindi pwede ang mga tricycle sa downtown area kag dalan Lacson. Magluwas sini kahapon lamang may 5 ka mga tricycle ang git-impound sa BTTMD bangod kulang ini sa mga dokumento kag nagalapas sa mga pagsulundan sang syudad. Sa nigman sa record, may 6,000 ka mga tricycle drivers na nagabiyahe sa syudad, apang kapin sa 3,000 pa lang ang tigayon nga naka-renew sang ila mga permits. Pangabay ni Sabig sa mga driver, iparehistro ang ilang mga tricycle agud mangin legal na ang ila nga pagbiyahe. Actually, nagasugod na kami since pagtapos ng aton one-stop shop. Nagpanakop na kami liwat sa aton mga kolorum. Oo. Hindi pa siya siling continuing adlaw-adlaw ga pangbutong kami. Pero muna ang namon lang impounding, gadali naman kami, gadali man gani ang mga pulis kay gusto man nila i-transfer tong ilang mga vehicles na bala nga dalaig sa mga kaso. So hopefully matapos na mo ng impounding and then we can really operate dira sa may, especially diri sa downtown area going to Lacson, going to Ayala. Kaya mo na ginalantaw na mo nga medyo malayo sa impounding sa Alihis.